Hello mga catmates! Ako si Father RJ, kag kita nagapadayon na naman sa aton istorya sagrada. Sa sini nga adlaw, ang aton leksyon kag istorya amo ang tuhoy kay Adan kag kay Eva nga gintabog pagwa sa paraiso. Nga aton mabasahan sa libro sang Henesis, Kapitulo 3, versikulo 15, tugtog 24. Ginpamatbatan sing mabugat sang Dios ang sala ni Adan. Gani gintabog siya kag ang iya asawa sa paraiso. Apang ang Dios naghatag sa ila sang isa ka matahom nga panaad. Karon ang Dios nagsiling sa manog, bangod kay imo ginpanulay si Eva. Sumpaon ka sang tanan nga hayop kag sapat sang duta. Magakamang ka kag magakaon sang yabok sa bilog mo nga kinabuhi. Ibutang ko ang dumot sa tunga mo kag sang babayi, sa tunga sang imo anak kag sang iya anak. Dugmo ko niya ang imo ulo kag buntugon mo ang iya tiil. Kag nagsiling siya sa babayi, dugangan ko ang imo pag-antos sa imo pagbusong kag kasakit sa imo pagbata. Apang handumon mo ang imo bana kag siya magagahom sa imo. Kag nagsiling ang Dios sa lalaki, bangod kay nagpasugot ka sa imo asawa kag nagkaon ka sang bunga sang kahoy nga ginasiling ko sa imo nga indi mo pagkaunon, ang duta pakamalauton tungod sa imo. Magapangabudlay ka sing tudo sa bug-os mo nga pagkabuhi. Agud makapatubas ini sing tuman nga pagkaon para sa inyo. Ang duta magapatubo sang hilamon kag tunokon nga mga kahoy-kahoy, kag mapilitan ka sa pagkaon sang mga hilamon sa latagon. Kinahanglan magpabalhas ka kag mag-obra sing tudugid, agud makapatubas sing pagkaon sang duta. Tubtub magbalik ka sa duta sa diin ka maghalin. Kay ginhimo ka halin sa duta, kag sa duta ikaw magabalik. Gintabog sang Dios ang tawo pagwa sa paraiso, kag sa nasidlangan sang katamnan sang Eden, maginbutang siya nga mga sapat nga may mga pakpak kag nagadabdab nga espada nga nagabalabag sa tanan nga alagyan, agud nga wala sing may makapalapit sa kahoy sang kabuhi. Pamalandong, bangod sang ila mabugat nga kasalanan, si Adan kag si Eva gintabog pagwa sa paraiso. Didto sa kalibutan sang kabudlay, kapiot kag pag-antos, ang tanan nga kalisod kag kasakit nga aton pagaantuson sa aton kinabuhi, amo ang mga bunga sang pagkamalalison ni Adan kag ni Eva. Daw ano ka makangilidlis ang bunga sang sala, mga kauturan. Tungod sa isa ka sala, ang mga anghel nahimo nga yawa. Tungod sa isa ka sala, si Adan kag si Eva gintabog sa paraiso. Ang isa ka sala nga mortal makahulog sa isa ka makasasala sa impyerno nga wala sing katapusan. Gani kita nagasambit, o Diyos ko, paano ko ikaw mapasalamatan sing lubos? Sanglit kay imo ako gintugutan nga makapadayon sa pagkabuhi, kag wala nimo ako ginhulog sa impyerno pagkatapos ang akon una nga pagpakasala. Indi na ako magpakasala liwat, o ihatag sa akon ang mga luha sang paghinulsol, agud tangisan ko ang akon mga sala sa adlaw kag sa gabi. Hatagi ako sing grasya sa pagdumot sa sala, agud ikaw lamang ang alagaran. Higugmaon kag agud malikawan ko ang imo kaaking. Mga utod, ini ang aton istorya sagrada sa sini nga adlaw. Si Adan kag si Eva
nga gitabog pagwa sa paraiso.